The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 56, maing gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod, Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Aksyon ba yo, mayong gabi no sa aton mga listeners mayong gabi. Ari lakat sang aton chimpo sining gabi Martes kita karon Enero 11 2022. Ang amihan sa gihapon kung Northeast Monsoon nagaapekto dito sa Luzon. Partikular sa Batanes, Cagayan, lakip na ang Babuyan Islands kag Ilocos Norte. May idulot ni siya magalumon ang kalangitan nga may mahinay o kun manipis lamang ang mga pagulan o kun pagtulutaliti. While sa Metro Manila kag sa iban nga bahin man sang Luzon, may pagulugalom lang ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May naligwin man ini nga mga mahinay o kung manipis man nga mga pagbulan o kung pagtulutaliti. Ang iban nga bahin sa atong kapungsuran na lakip na dire sa Western Seaboard sa Kabisayan, partikular sa Western Visayas, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Localized thunderstorms ang aton nga ginatunaan pero maayo ang tiyempo naton, may pag-uum-guum lang ang kalangitan hasta sa magalumon ng aton kahawaan. May dala man ininaligwin nga mga pagulan kag ang aton nga forecast wind kag coastal condition Northern Luzon kag sa iban nga bahin sang Luzon kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin pakadto sa direksyon na aminhan na silangan nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Kag sa iban nga bahin man sa aton kapungsuran na upod man kita diri, mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin nga magahalin sa aminhan na silangan sa gihapon aton mabatikan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag ang kondisyon sang aton karagatan nagapabilin nga kalmado ara sa makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya may takos ini siya 0.6 hasta sa 2.1 metros ang aton astronomical tide. Alas 6 alauna 18 karon sa kagahon no 0.4 ang aton hunas. Ang aton nga tao magabalos alas 6:13 buwas sa aga sa takos nga 0.6 metro ang kadalumon. Kag alas 5:39 sining nga hapon nagtunod si haring adlaw magabutlak ni siya kung magapakita alas 6:05 buwas sa aga. Ari kita sa gihapon 25 hasta 31 degrees Celsius o kon 67 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. So, nilakat sa atong tiyempo, sining nga gabi action by sa atong monitoring alert. Mapaang-paang, Sir Gan, no? Medyo. Medyo mapaang-paang. Sige lang. Sir Gan, salamat, mayang gabi. Sige, welcome, mayang gabi. Yes, sir. Mapaang-paang aton sining palibot, mga kaaksyon, mayabok ang aton sining palibot, no? Ang aton na naman yung eksperyensyahon, ang pislango mani, no? Kung allergy ka da or gina-allergy ka sa mga yabok, dapat panabon kagid permi sa imo sining nga ilong. Sa mga utod tanga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalam sang Taytay, kilid sang kasuban kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon
Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, last 7 na siningadlaw sang Martes. Yari na kita sa Enero 11 na, 2022. Aksyon Firing Line. Bukas na mga ka-aksyon naton sa nga Facebook page pagya sa aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton, YouTube Plus, ang Twitter account mga ka-aksyon. Aton sa nga text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sa mga komento kag mga mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, Toblas 9 ang tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita kag kaulumol nga mga balita mga kaaksyon? Kaya naging check naton balik ang banwa sang Morsya or Morsya PNP. Ano na ba lang status sa tong magpakaisa nga kalakitan patay dira sa may barangay Blumentritt mga kaaksyon, ano? So sa police nagbalik ditong pamilya pero daway naman intensyon sila nga magpadalom pagid sang pag-file sang kaso kay hindi man nila kilalang mga suspitsado. Aksyon Firing Line. Ato ba lang sanday raffles to lang nga magpakaisa tapos ang upod to nila ang ginwigit man to sa bago siring nga taga barangay 35 kag ang isa diri nga ginakabig leader sang ila grupo nga si Aki Quadra amo tong dungan nga nagkalamatay. Aksyon Firing Line. So sining pamilya sang raffles mga kaksyon, way sila nagapati nga otoridad ang nagtumba sa ila sining nga himata. Way sila gapati tuhay sa mga allegations. Normal ina mo nga may nagaduda bla. Pero suno sila hindi kay daway man to daw wala gid sang police karakter kag mga malagba sang buhok kunong iban sa to nga mga armado nga tao nga nagguyod sining mga biktima nga ginpasakay sa salakyan kag pinangwigit nga wala na sang mga kabuhi mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita subong adlaw formal na nga nagpungko bilang bag-ong director o kon officer in charge sang NOCPO si Police Colonel Leo Pamitan mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Kung anong iya sining nga pagasugdan ina hibaluon pa naton kay gaamat-amat pa lang siya kay na may ara pala sa sang conference upod sa iya sining nga mga men diri sa may NOCPO and nagpadulong gilayon sa pagpakigkita sa gobernador diri sa Negros Occidental. Amo nang bantayan ta karon nga balita mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Samtang sining nga hapon liwat nga ginbalikan sang mga kapulisan ang townhouse o kon ginapuy-an Nanday Aki Quadra kag sa tong tatlo kay ban pa nga nagkalamatay kag ginbukad nila dito pinang-ukay nila kon anong mayara sa sulod nga mga kagamitan. Aksyon Firing Line. So sa patrol kay na may ara gito na recover ang iban way na do mga bag na lang may mga alahas to nga way na. So check naton bi karong patrol kung anong resulta gid sini. Aksyon Firing Line. Damo nagreklamo nga ti sila ginkawatan ka ginatudlo nga suspek amo ning grupo ni Aki Quadra nga nagkalamatay sa amo iya nga pagpangwigit sa ila. Ang mga balita karon sa Provincial Capitol mga kaaksyon check naton si Aksyon Marlon Hinovia pagpatawhay sang eleksyon sa Neg-Oca mando ni Governor Lacson sa bag-o yang NOCPO Director. Aksyon Firing Line. I-check ta na karon kay ti ang Comelec kahapon nagmensyon nga may duha ka syudad o kung may duha ka lugar diri sa probinsya nga ginakabig nila nga area of concern, no? Amo ning Escalante kag ang Moises Padilla. Aksyon Firing Line. Speaking of that, mga kaaksyon, karon dugay-dugay, may interviewon kita nga isa ka alkalde nga nagpetisyon sang bana sang iya siring kasumpong sa politika diri sa Negros Occidental. Ining lugar nga ini masadya man ning eleksyon da. Aksyon Firing Line. Ang ibang nga balita karon sa Kapitolyo, mandatory vaccination no sa Capitol employees kag tanan nga Negrosanon ginatun-an na subong. Aksyon Firing Line. Dugay na ni ginamando sang Malacañang ang mga LGUs pwede makahimo sang lokalidad iyang ordinansa. Aksyon Firing Line. Olaton ta na maka-aksyon kag ang mga balita karon nya gikan sa syudad sa Bacolod. Check na to na bisaksyon Dale karon dugay kay si Councilor Ramos nagsuwestyon nga dapat regular nga empleyado sang syudad ang idisignar
bilang bitaw head pagkatapos nga kakas si Kulanag kagin padala didto sa Iloilo. Action firing line. O man daw dapat ginman hindi miyembro sang PNP, no? Tingala man ko ni gani sa liderato ni Mayor Bing Leonardia mo na kung siya ganing alkalde, ang ginapapungko yun nga pinuno sang bitaw, pulis. Action firing line. Pero dumduman ko sa una kay anay Mayor Monico Puentevilla, ang ginapapungko daya mga executive assistant niya, no? Dira sa Bacolod City Hall makaksyon pribado nga persona. Action firing line. Samtang Reynaldo Hico nagbulos kay Saleso bilang Bacolod Schools Division Superintendent mga kaksyon diri sa aton sa Bacolod. Action firing line. Ginapanawagan ko liwat ang IPM. Bawara mangyapon ang IPM ga pinadungol mangyapon wa ay mangyapon mahakot ang iban nga mga basura. Action firing line. Do ginabayran man isla sang syudad pro nga do katig-ag gid isla mapanghakot sang basura. Kung hindi nyo na kaya IPM, magpasabkon kamo. Magpasabkontra kamo sa ibanda nga may mga salakyan agud mahakot inang mga basura dis Bacolod do. Action firing line. Hindi pagsuluha kung di nyo kaya. Action Brian Borden. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time la city size na sa aton sini nga pagpangalagad. Action firing line. Ang mga balita makaksyon sa national diri ko anay sa grabe maning nga balita ho. Didto sa may Sikihor mga kaksyon, may isa iya ka lapsag nga ginbilin sa kudal sang isa ka puloy-an. Gro ay hindi man lapsag kiti duha naman ka bulan magambal kita lapsag bagong bunag. Action firing line. Siguro mga duha ka bulan ang edad na putos sa lampin bla. Pagkatapos ginbilin sang iloy sa kudal sang puloy-an. Kag sa sina nga pagbilin niya mga kaagahon, pag ako lang maglantaw, matyagan ko ara lang siya nga naglantaw sa unahan bla. Kag ginahulat niya nga may magpudyot sa bata kay basi bla dumugon kay ido. Action firing line. May ginbilin pa siya nga sulat mga kaksyon. Ang ginbilin niya nga sulat, dasigon ko lang, nagaayo siya sa tagbalay nga sa pupuhon ang iya sining nga anak. Kay 3 na kaadlaw nga wala siya sang kaon, wala siya sang ibakal, wala gid siya tanan-tanan. Way man siya ipadidi sa bata niya. Action firing line. Siya ibilin ko lang ni kag ipasop sa pupo ko sa inyo kay hindi niya nagid kaya. Ining babaye may nagpabusong lang sa iya kay hindi siya taga dira sa Sikihor. Ginpabusngan lang siya, nagupod mas lasang laki, pero pagkadugay ginakastigo siya kag ginbiyaan pagid. Bumata kag wala na tong lalaki nga to. So why na siya may mahimo, amo tong ginhimo niya nga ginbilin niya agod ipasagod sa iban ang ining nga bata mga kaksyon. Action firing line. Ay tigin pudyot sang tagbalay sa pagkahamis nga sahi sang bata do babayi pa ni. O, puwerte yan no. So ti may lang kay binili niya sang husto. Wala iya ginpatay, wala iya maginhaboy sa basurahan. Kaya gintuyo niya nga dapat mabuhi lang gid ni bisan indi sa iya sini nga puder mga kaksyon. Action firing line. Ti ang leksyon nga makuha naton dira simple gid lamang, da? Sa mga lalaki nga daw hindi pa kamoy handa magpangasawa, hindi anay magmiter sang pagpakighilawas nga kung bumusong si babaye, hindi nyo man iya pagtindugan kag bayaan nyo lang mga waywaay ginang utok niya. Action firing line. Sa mga babae naman pamati, kung na hindi pagid sigurado kamo sa sina nga lalaki, abi hindi kamo anay sagi ka lumpiga bras tubang nila. Action firing line. Hindi gini makuha sa inyo kung hindi kamo gusto no? Kung hindi kamo sigurado sa lalaki nga ina. Hindi kamo magpasugot sang gusto nila simple lang gina mo. Kay kung i-force siya kati rape na nang gwa sina. Galing kay kung may konsente man, tiyan mo ng resulta May mga lalaki dahil niya nga tiway gidya pulos klase batasan man. Action firing line. May lang kayong babae ngayon niyo, may husto pa siya nga pang huna-huna bla. Binilin niya. Kag nag-ayo nga palihog ko buhian nyo lang ang akon anak. Kay hindi ko na mabuhi pa. Action firing line. Dasi tinuoy bimakaksyon sa aton nga pagpangalagad bao subong adlaw. Ang COVID-19 sa Pilipinas, may lang kay nagnaog-naog kahapon aksyon ang 31,000 no. Subong nag 28,007. Nagnubo-nubo sa mga 3,000. Mayo lang no. Ang bago. Ang aktibo subong yara sa 181,000 GC size. Kag ang may ara sang mild symptoms diri
ara iya sa 170,873. Kadamo gid no. Ang moderate mga kaaksyon 2,863, ang medyo severe yang ginabatsyag 1,464, ang critical 295 mga kaaksyon. Action firing line. So matotal subong adlaw, ang Pilipinas may ara na sang 3,026,573 kakaso ni COVID-19 na makaksyon. Action firing line. Ang iban nga balita dito sa national, ang Department of Trade and Industry o kon DTI kag ang Department of Health mga kaaksyon nagpagwa sang Memorandum Circular number 22-01. Action firing line. Ining memorandum mga kaaksyon natuhoy ini sa tanan nga mga pharmacies and mga drugstores sa mga nagabaligya sang mga bulong nga dapat hindi nila or pugnan nila ang pagbaligya sang damo sining mga over-the-counter nga mga medisina. Action firing line. Kaangay sang mga paracetamol na abla, ining mga carbocysteine makaksyon, ining mga Newsep, kag iban-iban pa da, ano, nga wala sang resita, bla, inang pwede ka lang kabakal anytime, no? So, no, diri sa DTI and DOH makaksyon, magapatigayon sila sang compliance monitoring enforcement mga kaksyon, kag magpatigayon sang post-audit mechanism sa tanan nga mga drugstores. Sure? Action firing line. Pag no gaya niyo ko gani kay damo blood drugstore basi kapuyon kamo gani magtulotindog lang na sa lamisan niyo sa office niyo na matinikel pa kamo nga mag-post audit kamo. Action firing line. Siya mga tubang sang kaso, no? Sa Price Act, Consumer Act of the Philippines ang maglubag sining circular memorandum circular nga ginpapagawa sang DTI kag DOH mga kaaksyon. Action firing line. Ay, wag puro salita. Somehow gagawa din. Action firing line. Last 12 na sa aton sini nga pagpangalagad ang dako nga balita sa man sa national mga kaaksyon. Action firing line. Si Bayan Muna Representative iya nga si Carlos Zarate nagpagwa sang iya sini hibubunot kag pagkabalaka. Sining ginaligar nga pag-hack iya sang system sang Commission on Election mga kaaksyon. Action firing line. So no ni Zarate dapat nga imbestigahan ini sa mas temprano pa. Kay base ini dako nga problema bangod sa nagahilapit iya nga May 9, 2022 nga eleksyon. Action firing line. Hindi malikawan ang pagduda mga kaaksyon kung ano ning ngulo hak-hak nga ini sa Commission on Elections. Action firing line. May pila naman ka mga senador subong nga nagpabutyag man sang ilang kabalaka. Angot sini, no? Nga dapat tutukan ini sang COMELEC. Pero ang sabat diri sang COMELEC mga kaaksyon nga sila ang maga-imbestigar pa lang kag gina-verify pa nila ang ining information angot sa pag-hack sang sistema nila dira sa nasambit iyang nga COMELEC. Action firing line. Ila na da pero ma-verify pa sila way pagitsliek balo una pa kabalong iban. Pero basi hindi man blamatod Action firing line. damo na bing sitwasyon makaaksyon pero ti mayo man na nga temprano pahibaloon tani, no? Magluwas sining mga personalidad nga ginpang mention ko sa inyo, damo pa sa nabalaka gid subong. Now, ang Office of the Malacanang o ang opisina sa Malacanang of the President mga kaaksyon nagpabutyag man sang ila subong pagkabalaka kag problema na pagkabalaka man ang palasyo sining hacking incident sang server sang nasambit iya nga COMELEC. Action firing line. So no, diri kay Cabinet Secretary Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles mga kaaksyon nga kon matuod ining nasambit nga balita dako ining problema kag balantayan ini. Action firing line. Siya dapat lang ang COMELEC mas temprano mag-akto na sini. Tilang tawon ta niya. Kaya ang COMELEC ko na kay na si Sir James Jimenez nagpalayag nga kinausisa na nila ang ining nasambit nga report mga kaaksyon. Action Brian
Brian Morden, Action Firing Line. Dito na paglahog-lahogan kay kadako nga kwan ini, dako nga risgo ina kung makaproblema ang hulo hacking na sang server da sang Comelec kay nga eleksyon niya wala. Action Firing Line. Lasitikin sina. Speaking of election mga kaaksyon, diri sa aton sa lokal, kundi ang eleksyon subong niya puwerte na gid init na nga nagainit, medyo nagaamat-amat na nga nagaindakal. Action Firing Line. Ang sa lokal iyang kampanya, layo-layo pa to, no? Dito pa sa mga Marso 25 pa no? Pero diri sa lokal, may mga pulo-petisyon na diri nga ginahimo karon ang iban nga nagapapili mga kaaksyon sang nasambit iyang palapilian. Action Firing Line. And inang may isa ka alkalde diri sa Negros Occidental nga nagpadala sang petisyon didto mismo kay PNP Chief Carlos mga kaaksyon. Kay PNP Chief Carlos mga kaaksyon nga nagapalabot sang iya sining pagpabalo nga may ara siya sang gusto nga dapat hindi paghatagan sang puder sa PNP bangod may ara sang relasyon sa iya sining kasumpong. Action Firing Line. Kining isa ka alkalde mga kaaksyon, may ara sang kasumpong. Kag ang iya sini nga kasumpong, hindi man basta-basta. Kay ang bana, general ang ranggo sa kapulisan. Action Firing Line. Ang ginhimo niya sini, amo iya ang pagpadala sang communication. Didto iya kay PNP Chief Police General Leonardo Bernardo Carlos nga kuntani ang bana sang iya kasumpo nga nagapapili alkalde subong hindi paghatagan sang puder bisan sa diin man kay base maka-influensya sa iya sining nga asawa nga kasumpong sa sining incumbent nga alkalde. Action Firing Line. Porte ini, no? Hindi lang kay diri lang sa aton sa Western Visayas ini mo ang sulat nga ginpadala. Ang gakatabo diri sa aton sa probinsya subong kuno mga pulis subong may mga rotation na. In fact, una may mga pulo ka mga police stations diri sa Negros Occidental nga may mga bag-o nga mga hepe, mga kaaksyon subong. Umpisa subong nga adlaw kon kahapon, na mga kahapon. Ginpang relief ang iban, ginpang saylo sa Gimaras, sa Panay area, kag kun sa diin nilang kag may mga bag-o. Allegedly, may connection sa trabaho, ginman organization, nila na mga ti dapat i-rotate sila. Pero may nagahambal man nga ti may connection sa eleksyon. Action Firing Line. Di normal ina. Normal ina, may manangin ang ginahimo sa polista kay ti para hindi ma-influensyahan gani mo. Why sang dapat nga, kabalo kang polis naton dapat mga non-partisan gini sila ya. Hindi ni sila magpasilabot sa politika kay ini sila iya, ginasweldohan ini sang gobyerno as regular employee naton. Hindi ni sila iya mga elected officials. Action Firing Line. So kung magkaladakpan ni sila nga may ginadampigan nga mga politiko, pwede sila kasuhan, kriminal or administratibo, makaka sila sa serbisyo, guba ang pagkapulis nila. Action Firing Line. Now, ining na alkalde mga kaaksyon, amo iya ang alkalde sang Hinigaran, wala sang liwan si Mayor Nady Arcillo, nga ang iya sininging kasumpong da subong amo si Madam Michelle Peralta, mga kaaksyon. Lines of Firing Line. Sa aton nga linya si Hinigaran Mayor Nady Arcillo. Mayor, may gabi dira si mo. Welcome to Action Radio Bacolod. Ni si Action Brian Morden. Good evening, Action Brian. Salamat din sa pag-atag sa konsentinyon na maka-live din sa mo programa sa mo. Aha, Happy New Year dira Mayor Dugay-dugay man nga way nakita naka ulo istorya man.
Mhm. Sa Mayor. government head. Oo. Yes. Mayor, anyways, kumusta ka? Bago lang to nasunugan, ano to, hinigaran to nasunugan, Mayor. Kumusta na to, gali, Mayor? Okay na, no? Mhm. Yeah, okay man daw, mayo naman sustan sa aton mga fire marshal, kaya together sa police, kaya rescue, kaya balaan mo vaksin ba yan? So para rin sila mo, so ila pag trabaho, hapos lang tayo, kaya dungan sila pag ano sa fire, ano sa kamay. Aha, bauti mayo gid. Okay na lang. Sige. Mayor diri kita, Mayor may ang imo kasumpong subong, wala sang liwan si Madam Michelle Peralta, ano? Amo ning pangalan niya gid. Aha. Oo. Nagapapili alkalde sa Hinigaran ni Grosanon gid niya ni Grense nga persona, and then may bana siya nga isa ka general nga gitawag kay General Randy Peralta. Mayor, pagintindi namon may ginpadala ka nga sulat, communication, petition didto kay PNP Chief Junaldo Carlos. Ano ni siya, Mayor? Anong pinaka-contents ni? Actually, ang content ng akong communication kay Chief NP Carlos na nag-interpose because ng strong objection over the new assignment of General Peralta as Deputy Director for Operation of CIDG National Office. Mhm. So, action ba yan? Naku daw di ko lang maintindihan na may aral na ko nga na previous communication kay former Chief NP Ilazar na nag-object na ko nga for any appointment na maka-influence o makahatag siyang influence sa election din sa Banwa sa Giliran. Mhm. So, pag-abot ni Chief Ilazar, may communication ako na siling ko, mas i-assign niyo din sa region seat ako na taga niyo sa assignment. No assignment, na sabihin maka-intervene din sa akon din sa Banwa sa Giliran, dapat hindi niyo na pagkatagan. Mhm. So, despite na sa ating previous na communication kay Chief Ilazar, when reassign ka siya sa Central CIDG, Office National. Okay. Pinagkablikado sila nga posisyon na action bayan. Mhm. Pagkamudlay. Kaya according to Comunity Resolution, daw may violation na siyang nakita natin. Okay. Hindi pwede. Kaya ang DPWH nila ng Regional Director sa Region 6, ang umuna itabo, dili nag-religious sa office, kaya nga isawan. O yabana, nag-aaglagan niya rin sa Mindriki. So, mga muna ba? So, actually, araya, DPWH na, kuti outright ang DPWH nag-take action Mhm. sa complaint ni Mayor ni Dr. ni Mayor sa San Enrique. Karoon ng sa ako niya, doon na pinababayaan sa bilaglain pa rin. Mhm. So, daw mo hindi siyang PNP, kaya mo sila. Mhm. Daw bali sila, daw wala sila labot sang sininga si Pastor sa mga katabo. Mhm. Despite ang Comunity Resolution na nag-prohibit sang any public official o officials na tagan sang assignment just in case ng imo relative up to 4th degree of consecutive Mhm. nagaglagan mayor sa city election. Okay. So, amo lang nagnapayag ko action ba? Daw masling na to, daw ini isa ka initial no masling na to ang natabo. First time nga natabo nga isa ka general. Ang asawa naglagantag siya, aktibo nga general, tagdason, active pa siya sa CIDG Subo. Mhm. So, Okay. daw kanitado tayo sa kung na sitwasyon Subo. Aha, sige, klarohon talang Mayor, no? Ang ining si General Peralta, wala ini siya na-assign diri sa Western Visayas, kundi didto siya ginhatagan sang puder sa National Headquarters mismo sang Criminal Investigation and Detection Group, ano? And aktibo ini siya, no? Daw dako pang ranggo niya dito. Now, sang ginpadala mo tong sulat sa kay Eleazar, subong nagpadala ka naman liwat sa kay Carlos, bali ikaduha na ni siya, Mayor? Kaduha na? Ikaduha na ni na yung sulat na ko. Ang pumiro to, kaya plano sila ng Central Region 6. So, Okay. wag naging Central Region 6. Mhm. Ang natabo, yung assign nila sa national pagin sa CIDG, pagin na nag-interpose ng objection, kasi ito daw nagsobra pagin. Mhm. Nagsobra pagin na nag-ain pagin. Kasi kabalaman pa sa CIDG, sa function ng CIDG. Aha. No, national coverage, pwede sila matabo, piligin nila Okay. sa ilang trabaho. Mhm. Oo. Si Carlos nakabalo sa imo, Mayor, sang sulat mo or anong sitwasyon? So far, wala din siya sa reply pa. Mhm. Muna sa mga ginawari ko.
no comment, no reply. Mhm. Sadya mo nang ginawari din actually na kung subong. Okay, Sa sige. kabudlay, kasi dapat i-audience ini ang aksyon sa subong. Kabalo ko nga, nagdapo naman ito din nga si IDG Provincial Commander din sa Negros Occidental. Mhm. Nagbati-bati ko, yan yung bati-bati ni Tingay Peralta. Amo lang information na nag-abot sa akin. Okay. So, daw ka kabudlay kung kabitado. Okay, sige. Para Ah. maintindihan sa aton sini magtagpalamati, ano, si Mayor Arceo naga-worry lang because ngati kung may ranggo kato sa national headquarters, may ara sa sang power to put someone to Negros Occidental nga pwede niya malihog abi nga tilihog kutobi sa hinigaran si Mrs. kuda nagapapili. Daw man ang botsilingon mo, Mayor, namo sina. Amo ko siya abot sila nung siya. Kaya kabalo man kasang power sa CIDG. Kaya poder, naghimo sa CIDG. Na ato daw siya nga pili ka kaparin sa dalay mo. Pili ka kaparin, pili ka ka-search. National scope nila. So, delikado ba kayo? Wala taga-question sa integrity sa CIDG. Pero, mga possibilities lang. Sa parisa na action ng Brian na mamalisahan din kaya hindi na pwede. Mamalisahan kaya tigil natin ang asawa mo. Correct. Ang chances na hindi na pwede. Under sa cumulative resolution, hindi yan pwede. Oo. So nga topic agad yan nga hindi nila matag ang request ko nga dapat i-floating status o reassign si General Teresa. Okay. So mo nang gina-claim ko da. Please ikaw, ang COMELEC, hindi ka implement ng orderly, clean, anonymous selection. Kung wala ang kapilisan na ito, hindi aksyon Kaya ang 20, ang mo ginatagan siyang authority o kung implementor ng mga direktiba sa aton COMELEC. So, here comes the COMELEC nga kung lang yung implementor daw mag-diases, so hindi mo tumin kumayo hindi ba? Kasi hindi nga reason behind. So, amo man lang ako nga pati na may fear ko, actually may fear ko sa bong. Kasi ang akong balagi doon. Huwag man kakabalo, pero basi damo na naman tabuhin mo. Sa una, daw hindi matabo sa Grand. I-expect ko kanigran nga very peaceful. Peaceful labing kapila na lang history sa kanigran na sundayan. Kulang taon mo sa history sa kanigran. Wala, bigyan mo na tabo sa kanigran. Alin pa sa una. Katawhay-tawhay na banwa, kanami na banwa, very peaceful na banwa. Kaya i-expect ko nga dapat kami amo man yung natabo. So, basi po sini, so nakulbaan ko kag gawori ko. Okay. So ining alleged gin mo no mo kay nang badi-badi gid ni General Peralta. Kilala mo ni Mayor subong ang ari ga pungko sa CIDG Negros? May information ng siya ko na. May information ng siya ko. Wala mo validated, pero may information siya ko. Kasi nagbago mo. Siyempre yan siya ang sikat damag ng Desa Nacional. Kung siya kabutan sa bago di ba? Posible na yan. Ang atin mga posibilidad. So, hindi na natin na-validate. So, basta posible ang may mo. Okay. So, nag-believe ka nga maka-influensya gid sa pagpapili sa iyang misis dira sa imo dira sa hinigaran sa inyo dira. Dako gid. Gapatig ito action dahil. Amo na reklamo ko subong, complaint ako, manifest ako sa akong complaint, post ako sa strong objection, over the reassignment of General Teresa. Para sa akong malisya niya, una-una may basihan na akong complaint ka action dahil. May basihan, based sa community resolution. Amo na yung akong, ginagasi ko man, ang akong complaint, sa community resolution. Okay. So, hindi na dapat nagulaton pang community na order sila nga i-float na. Hindi kami siya. Dapat amo kasi na. Hindi mo na pagulaton yung order ka pa sa community. Hindi na pwede. Kaya may violation ka din Okay. Kung ginasige mo, so daw ang guwas na daw, ang tabusin na, daw ay nagkaya lang siya mo. Amo na. So, sige. Amo na action gawin. If in case gid man mapaslawan abi nga maaktuhan ini sang PNP chief abi, may ara ka sang sulat pagidi pada sa COMELEC diri sa Negros Occidental to ask the favor the same. Actually, na-prepare ko na ako ng mga complaint. Kung wala action ng PNP, siya amo na magina. O ikaw na mo kasi mapapili kita sa mga legal remedies niya. Actually, amo na ako ng mga position so bang. So, na public expose ko lang niya, katabo din siya. Kaya daw,
first time yun. Hindi ko gusto matabon sa ibang mga mayor. Sa uli nga, ang mga general, madalagan nila asawa, tapos pabayaan ng nila kaya kakabudlay sa mga sitwasyon I see. sa mga mayor. So, testing ground. Testing ground nito na matabon yung sinigaran. So, Pero tino. Anyways, pero kumusta subong na mayor ang pag-monitor mo abi ano utod si Mayor Nadi balikan naton. Action firing line. Pero tinong politika no, amo niya mo no, patanda-tanda na diri mo kag pulo pa nilag sa sitwasyon no. Papulo pa nilag sang sitwasyon. Balikan nato na si Mayor. Mayor, before ka na utod, I'm sorry gid ang akon sa to pamangkot kundi way pagidman ng kampanya sa lokal ano daw sa Marso 25 pa pero kumusta na subong ang ginios-gios ng Mayor? Tawhay man lang in between sa imo kag sa imo kasumpong dira. hindi tawag ko man lang subong action Brian pero Aha. may ara na nga mga monitoring ngayon nagligat ko adlaw Uy. ako nasawa ginasunod na sang isa ka van isa ka Uy. pick up Uy. may pick number na kung sinusubong sina may isa ka motor so daw hindi na namin daw mas damo ka na din nakita ng mga daw hindi ordinaryo nga tao da kadto sa galibot-libot sa imo palibot. Uy. So daw may ara nagigyan nga mga sanyo daw hindi nagig. In fact, nakuha namon sa plate number ang mga salakyan. Kag ang isa ka pick up kag ano to. Likely lang natawid. So Pero- mo lang daw rig ko sundayan. So napablatter naman ni Mayor, kompleto na napablatter naman ning pagsunod-sunod kay Mrs. mo. Actually, ipablatter ko pa. Ipablatter ko pa kay nawal ko. Dagri hindi man ako. Ipablatter ko na. Uy. Do ka budlay man ang sitwasyon tani kon election lang ano. Oo, para tawhay lang. Muna, ito sa namin sa Manua, sa Ninigiran Action Bayan mo. Na pagtugas sa kamata si Manua, ako din na, ang Manua sa Ninigiran niya, kung ano diya, pero ikalay lang, sugibay lang. Wala na diya sa harassment, wala sang intimidation. For the past 30 years. Aha. So, yung subong daw ginalantaw, napulbaan ko, mas ako ngayon, ako napulbaan ko sa matabobla para sa Manua. Aha. Sige, may kabay pa nga ining interview naton makalabot man sa bag-o subong nga OIC sang NOCPO ano wala sang liwan si Police Colonel Leo Pamitan kay may ara gini sila sang poder diri nga mag-usisa man sa sining situation. Mayor, ang imo panawagan sang hinigaranon sa imo kasumpong dira abi kag iban pa dira nga gusto ipalabot sa mga gabi so that nga ang aton tinutuyo diri nga mangin matawhay lang gid ang election as in election gid lamang. Mayor, go ahead. So, sa akon man kasi Manua din sa Banua sa Ninigiran, I hope, we'll just hope and pray for peaceful and orderly election din sa Banua sa Ninigiran. Ang inyong mayorya, napialan nyo na gid ni. Halin sa una, mahigit lang ko magpirdi mo. So, kuya gaya mo sang tablet gatang pressure tao, wala ko gatang udal-dalan, wala ko yung pangakin sa mga tao hindi nagbuto sa akon. So, ang asura ang ginaayo talaga sa kontra ko, please. No? Ang pangunta niya namin, why kami i-threat sa akon? Never po yung nag-threat. Ni sa bunsityo, ang akon mga ipiyado da, kung hindi nagbuto sa akon, why kami napalin. Hindi siya pariyo sa edad. So ang punto dira, please, no, sa akon kasumpong, ang pangunta niya, fair. Clean nga hampang. Kung hindi ko ay kaso, no? Ang aton na proteksyonan ang kabuhi sa aton dagna. Ang kabuhi sa Nigaranon, ang sa hindi naman ni maluhat mo. Ang aton na muna na ginastrate ko nga hindi lang natabo. Grabe na sa akon. Sa pamilya ko. So amo lang ang akon nga ayo sa action mga kasiban mabilis ko sa Nigaranon. Biligan ka. Yes. Ang aton leksyon sa Banwas nila. Thank you very much. Sige. Sana Mabuhay ka, Mayor. God bless. Kag halong, Mayor. Halong kita tanan nga oras. Mayang gabi. Salamat. Sige. Action firing line. Mayor Nadia Arceo makaksyon sang hinigaran. Bao grabe ito aksyonan, no? Ang misis niya may nagasunod-sunod nga van kag motorsiklo. Hoy, tiway pata ka nakaumpisa. Ara pa lang kita naga-amat-amat pa lang takang sa aton sinihampang sa politika. Action firing line. Ang ginamuno subong sang Kumelek mga kaksyon Escalante kag Moises Padilla ang areas nga makabig concern or hotspots abi sining elections pero ariho sa hinigaran may mga sinunod-sunod na kaangay sa ginpalayag sang alkalde bago gid lamang. Action firing line. So may tani makalabot ini gilayon sa taga-pamuno sang aton sining kapulisan. Anyways, buwas ipalabot taniya. Hanimon ginyo para kay pamitan kung paano niya ni plastar ang sinigaranda kay
concern ta diri ang inaway politika. Action firing line. Amo mo na tong point ni Arceo mo, siya ang kontra ko ang bana niya general. Ang tuyo ko naman lang tani nga i-floating lang siya na hindi pagtagaan poder. Ti subong ginbutang pagid as powerful ara sa CIDG mo do deputy ato. Oo, sa national headquarters mismo. Sa din po hindi siya makahatag mandate or poder or jurisdiction kung sinong gusto butang di sa CIDG Negros. Sa mo ng silingon ni Arceo mo, yan niya palayaga nga base maka-influensya sa pagpapili sa asawa niya diri nga si Michelle Peralta. Action firing line. Bao, budlay sa hinigaran. Anyway, sa Action Radio, Philippine Standard Time, la 7:35 na sa aton sini nga pagpangalagad. Action firing line. Pagbalik naton karon or ini nga balita maka-action, isugpunan tini. Tingwaan taman nga makakuha sang reaction diri si Madam Michelle Peralta basi naga-monitor man dira sa hinigaran para man sa iya man nga benepisyo kag sa iya man nga side, no? Para at least mangin patas gid kita blaya. Action firing line. Kag kuno nang tikang sang Comelec diri sa Negros Occidental si attorney Salazar amo ning bag-o subong ano? Kag ang bag-o nga hepe sang NOCPO mga ka-action. Action firing line. Damay bypass aksyonan sa Barangay 2, no? Barangay 2 na station to. May ara subong bypass dito basi makapuslit ditong patrol. Action firing line. La 7:36 pagbalik naton karon dugay-dugay maka-aksyon kwaon tang balita with the action na Jan Diaz karon dugay-dugay sa patrol. I-check taliwat abi kung kumusta tong pagsulod kay ina sang kapulisan sa puloy-an nga ginaarkilahan ni Mr. Aki Quadra kag atong tatlo pa nga nagkalamatay. Kay may mga recovers dito nga may mga tag-iya, mga ka-aksyon. Action firing line. Bege daw ginimo nila nga bagsakan may bigro ang ina nga lugar kung nga dira sila gin monitor sang kapulisan kag I mean atong mga tawo to kung sino to nagkuluha sila. Action firing line. Ang ini nga bahin sa aton nga pagpangalagad ginadulong sa aton sa Blue Turn na Plus. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang Maayong gabi lang sa mga listeners naton, paki-share lang sa aton live. Melvin Solidarios Apdo sang Barangay Malingin, Bago City. Araman si Baby Gregorio Yulo sang poblasyon sa Don Salvador. Si Tatay Dolfoda, Nanay Jutay, kag si Janice Kudo. Kag si Hiple ba? Thank you, good, no? Milili Oligo sang Bani Cave dira, Jolly Militado Patrimonio. Salamat. Kenneth Asupan Prado nagamonitor man upod kay Loreto, Jade, Angie, Glenn, Sandro. Athea Kim Iriman, si Araman si Jacqueline Marino, Connie Laparan sang Pandanon DSB, Tamiyaw man ni Oligo si Mang Vanessa Star Mayo, Doc Matt Mayo, Jinky De Lagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Virgil Salgado, George Gargasiran sang Singkang, Reynard Halandra, araman sa BDO Hilado. Greet ko lang family Halandra kag Dagaman family. Good evening sa inyo. Wow, thank you, good. Jose Mongcal Torilla, God bless. Eddie Laos and Dana Isabel sa Victorias. Felice Benzola, Lilia Taton, Vanessa Mayo dira sa USA. Salamat, good. Minnesota. Mylene Tadia, tamiyaw lang please Joseph J. Espirito kag sister ko Lala Tadia Caldo. Joby Monares Araman, Aprek Mandiuya, si MJS Candido Hildure, si Felice Binzula Malia Pusong
ina siya. May pusong ina. Neneng Grati Araman, Robert Roma, Christine Minies Villalubos, Lorna Diligencia, Melanie Calvas, Martin Aliling, Melvin Peñafiel, Alunan Suzet. Be safe, Happy New Year, God bless. Salamat. Leo Socamo, Imbong Jocampo, Chel Molina Hudet, taga-monitor man sa DSB, taga-Luksin, shout out lang da, God bless Action Radio. Salamat. Eduardo Armamento, naga-monitor upod kay Gio Parcon, Tabong, Oribe, EG Boy, Tolentino, Awe. Junior Mainit Rihon, salamat. Tita Stella Alpabito Araman, Jojo Villa Esther, Joel Avancenia, Mila Paternal, salamat, get ba? Sige. Relax lang ko sa mga nagalantaw. Subong paki-share please para mangin lapdag pag aton information. Pagbalik ko dugay bantayan nyo ha, damo pakita balita. Las 7:40. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman-amat ang namisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87.
ang News and Public Affairs sa Action Radyo Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isa nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita. Kung matuod kag hindi nga balita, dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kasi sa tatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw na pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka walang respetohon ha? Kakagido, no? Nakakatagpak na! Tutuwa sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobra naman! Hoy,
Bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance sang story, pamasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant gakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iya karakter. Kag ina siya magsining ka nga Jack Balaan Virador, aral sila sa palibot nato. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB Ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot-tuot ko gini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog mo. Sa anniversary sa ARB magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Action Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40. While ginaplastar naton patrol sinimeteryo ng aton sining greetings sa Action Bride. Good evening. Sino gid bala ang gasugid sang insakto nga diin ta makadto tapos ang vaccine puro naman COVID ang balita. Gani man no. Bride daw lumungho kag lumangyaw nga kaso. President sa mga ways of abductions and salvaging pattern copy, which the verdict sentence numerous PNP officers and several patrolmen reclusion perpetua. I see. Sige. Good evening, Sombray. Pirmigid ga pamati sa programa mo. Sang asawa ko nga si Tres, ni kag si Lady Lee Chavez. Ginatamyaw ko lang sang mayo nga pagpamati ang ano ini? Di na tuman. Ang karitativo sang Barangay Robles, La Castillana.
Kaya ginatamyaw ko man ng amon ng pinakamapisan nga Mayor Rumayla. Sige, last 8, mga ka-aksyon. Antes ko malipat, may nanawag diri kay na sa amon sa may barangay Tabunan, Purok Balunan. Sa may Bangga Oiska ko no. May nagpanawag di nga nagapangayo siya bulig nga mapalambot ti Kapitan Henry Abdon Balulan. Nga kon pwede mapasugaan mabutangan man street lights kuno daw sa may Balulan daw. Barangay Tabunan, no? Basi nagamonitor kap Henry Abdon kap matalupangdan mo na. Siya ang isa ginwigit sa Bago, kagang isa si Aki Quadra dira nakitaan sa may Vista Alegre, no? Ang balay nga dira sila nagatiner nga 4 nga dira sila pinangkuha nagligad nga simana. Ginsulod kay ina sang otoridad, no? Kay ti makabig man sa gyapon nga crime scene mo. Ginsulod sang otoridad upod sa mga barangay officials kag mga complainants, mga kaksyon, allegedly nga ining grupo ni Aki Quadra amo ang responsable sa pagpangawat sang ila sining kagamitan. Action firing line. May mga TV patugina, may kung ano-ano na lang. But aring kompleto nga detalye kung ano nagkalakitan didto sa sulod mismo sining nasambit iya nga puluyan. Action firing line. Ang report action Jan Diaz kinadulong sa aton sa D3 Bioduga Protection sa Kaugalingon. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Action Jan, may gabi. Action Bray, may ari diri nga mga electric fan, may ari diri nga mga barina, mga tools sa pagkayos ang salakyan. May pares sang school shoes o conduct shoes, printer, may tsinelas, may duha ka tennis puti gray, may sling bag ni nga do fashion bag ini siya. Dala sa ganit pati screwdriver gali oh. Base kang rongkab banis las lakyan mo. Oo, pati screwdriver, plies, tsinelas, bag, pati ganis straw no? Gina-identify sa mga biktima nga mo ni mga ginpangkuha sa sulod sang ila balay action Bray. Kay sining hapon ang katapos sa police station number 7 upod sa mga barangay official sa papangunan ni Barangay Kapitan Maria Leandro Lacson action na Bray sang Barangay Vista Alegre Lindy de Leon, no? Sang Barangay Vista Alegre ang nagkatudikto mismo sa ining tuloyan nga ginarentahan sang grupo ni Aki Quadra dras area sa Villa Homes, Barangay Vista Alegre, Swactang Colorado. Upod man dito action Bray, ining police station number 6, police station number 3, police station number 4, and police station number 7. Apat ka police station nga initially diri nga mga areas sa 3, 6 kag 4 may mga blatter report batok sining grupo nga ginaligar nagpangawat aksyon na Bray sa mga balay, sa mga biktima. Kay naman dito, ang natabo sila diri 5 lang action Bray ang nagpalapit. Kay ti ang Baldorisang Kapulisan ni Police Lieutenant Rami Saison, ang Deputy Chief of Police Station number 7, ang ila di expectar sobra pa, no, sobra sa 5. Galing kayang ang personal nga nagpadulungan sa area, 5 lang gid ka mga tiglawas kag persona action Bray. Ang una dito mo ni ang biktima gali 70 years old na siya. Ang yabalay kuno ginsulod man sining mga kabatan base sa CCTV camera nila nakita gipangita to nila ang TV di wala ang TV action Bray bisan nga sa mga recovery so wala gid TV action Bray nga flat screen bala so negative wala to na identify wala man dito sa sulod sang balay. Ikaduha ining babae babae ni siya. Iyang ginapangita yung mga gamit, alahas, gadgets, personal nga gamit sulod sa balay. Pag-abot TikTok sa bagay lang taon nilang balay, wala man unod, wala dito mga alahas. Ang nagkarabili na lang, duha niya ka sapatos, no? Duha na naging sapatos tong iyang nasa puwan, ang pula kag puti, ang isa na lang kabahin sa speaker, ang toolbox sa mga screwdriver, action Bray, kag may bag nga branded. Ikatatlo, babae man, medicine student, iya nagkaradula cellphone niya.
ang laptop ya sang December 16 lang gid aksyon bray. Bago ba? Oo, bago lang ito lang prepara lang tanan sa bagyo sila gali prepara man para nakabalay no. Si ang gadget sa to cellphone ya laptop ya kay pagkaaga to aksyon bray 17 storya ko ining estudyante. Sabi pagka 17 to daan sir exam ya aksyon bray kay gaskila sa medicine. Ang lain sila di ko no, ginstoryahan niya ko nga ining medicine student ni, ginasulod, kinasila ko na sa balay, ginsulod siya, nabugtawan siya, gintayaan sa kung armas, kagdo sa wala lang. Ay, ang tanan niya gamit. I'm sorry, action dyan, ano? Meaning, daan mo ni silang mga tao, galing nga nagapanulod-sulod, tag las dos, sang kagahon nga hamuok, nagiblang tulog mo nga di kakabatsyag, gapangrong ka, Yes. pwirtahan. Dugin ko, ginaguba ni kuno nila ang Mga bintana. mga bintana. Oh. Bisan ano pa na kuno kabakod, ho ginapang bungkal ginila ko sambray. So the same man niya sa natabo sining isa ka babae nga medicine student. Nga nabugtawan gid siya. Tinayaan siya kuno armas. Gusto so wala lang mga kawatan gid pangkwa ang iyang mga gamit. Kagpan ni Gadget sila siya. preparado ni sila action dyan, if in case nga bumato, kada patay ka gid ya. Ang iban guro ka patulog-tulog na lang bahala na sila, importante mabuhi lang ko. Gani kay ti ara nagisusulod kay hindi lang sila kuno isa or duwa damo-damo sila ko sambray ang inutbanay. So hindi na gid I'm sorry action dyan, ano? Gusto tala ni discuss, ano? Patay na gimantos sila, respetohon dato sila. So hindi na gid ma-deny nga amo to sila mga suspects gid, ano, kay nagligan to allege pa lang. But today, because of mga items nga ara dira, sigurado nga sila gid ang mga responsable sa amo sini nga mga cases sa Bacolod action dyan. Ang term kan diri sang ibang mga hepe nga tutok ay nga positive. Positibo gid. Positive action by identified kay may mga victims nga personal nga nakadto sa lugar. Aha. Ay nagdibay ngo ang gikawat ko nga gamit ari di sila balay. Di dili man sila garenta no. Ako ni bagho, ako ni sapatos, kun hindi to sila kawatan paano nag-abot da, ano? Oo, ako ni bag, ako ni screwdriver. Oh, grabe, no? Ako ni black suso. Pati ang blower gani sa buhok ni dala sa man no. I'm sorry, ang respeto ko sa family sa mga nagkalamatay ara gid nagapabilin, pero nga aton niya basi bla maglain sila bla nga patay na to ginadiskussan ta pa na diri. But tiya mo na amo nang realidad no, may nagkalakit direction diyan. Gaga pasensya ngayo lang kita pasensya ni in advance. Ako padayon action diyan. Yes, and then after sito, may isa pa ka lalaki nga nagabot. Nga ilan ni kuno balaya ginsaka siyang sinilang January 7. January 7, yung pangkawat niyo, amo na yung pinaka-preska action bray nga bagal isang pulis. O pigiro nila pang dispose kay tibalanon gigabago. Kaya pa na yung mga air freshener ni, ang mga barina, ang mga toolbox, sapatos, dumudamo pati printer, ari pa. Grabe, no? So, ang inigiling mga gamit ni, recently lang nila ginapang action bray. Kagatubig to sulod sa balay. Hindi man masiling nga butang ka pulis, abi ko naman na kay identify sa tagiya Hindi mabalaan sa pulis nga, gibutang da no kaila na gigkawat ko na non tabo. Inaaguro action diyan nga mga thinking sang iban abi nga ibutang sang pulis daw kalayo na ginakatama. Paano na nakuha sang pulis abi? Posible na ato ya certified and verified nga ti amo na gina sila gito yung nagapanulod-sulod action diyan. Yes, no. Di ang tabo sunod diri, isa-isa ni blatter. Sining kagabi sige-sige bato blatter kita mo items hindi gina itemize nila. Sige-sige nila blatter action by 5 na itanan kay mga persona pero 3 lang ang positively nakita nila ilagamit. Nga to dito sa sulod sini mismo nga puloy Andras may Villa Homes, Barangay Vista Alegre, Siyudad sang Bacolod action by. Ding ila kuno ning nga trabaho medyo dugay-dugay na gid man kay bisan ikaw mismo dugay naman ta kabati sang Aki Quadrag group nga inimo no. So ang iban sa nga nabiktima guro mga last year pa kung saan pa nga mga tinuig way na lang guro gana subong magreklamo pa abi basi hindi naman nila makitaan pa mga items Yes, amo ginaguro matabo kay nato may todo tabungan last year pa. Nagkatuto siya sa lugar. Wala gisa na makitaan dito kay bisan ID gani hindi na ginagsobray malocate dito sa lugar. So madili presutan ng trami season 3 out of 5 positive. Identify nila na gamit nga tubig ko mismo susulod sa nga balay aksyon na bray. Lain-lain is lang ang mga barangays action dyan ining mga biktima. Lain-lain. Lain-lain. May Villamonte. May out of town. Gabi, no? Oo, may rin out of town action bray. And then, kaya namin kinapabot. Kasi lagi kabot
So mo na guro nga ano nila nga identify para mabuligan mabala ang mga iba namang hepe nag ano action bray no nga makaupo do kay na. Ano ni sa statement ni Lieutenant Tyson? Isama mo ng investigador. Pero na ko. Referral sa ilang mga pero sa ilang sa ilang mag-serve ako na yung Okay. Pero mo mga pinaka-complainant yan sir tanan sir? Ang ara dara na to. Lima. Ang apat sir may positive, ang isa negative. Nagpositive na siguro Tatlo. So muna confirmation of Sunday, no? Nga tatlo may positively identified. Ginating ko na ito subong ako sa statement ang hepe sa Station 7 kasi Police Lieutenant Tyson hindi directly makasabat sinikiti ang iya nga idea during the entire election by do hindi kinabo pinakakompleto. Kay nasa nag-istorya kami sa mga publiko sa lugar, even ang kapitan sa Barangay Vista Alegre nagambal nga may mga nagsugid sa ila nga mga residente dito nga sang gabi tapos sabi nga nasa patay ining mga apat ka mga ginakabing membro sang Aki Quadra Robbery Group. Meron ko na isa kalalaki, niwangon, sa face mask, t-shirt, short, may dala tricycle. Nagsulod sa balay. Sining apartment ngayon ni Action Bray. Nagsulod dito, pag nagpagwa niya, may isa nang sakasako nga dala nga gamit. Ngayon dito sulod sa balay, kagil dalaya, sakay sa tricycle. Saan ulang na-action dyan? Sang Friday evening, kaya Friday morning sila na sa Kwan. So meaning, Kwan, way nabutangan sang yellow line na, ang Kwan? Wala nila butang yellow line. So may lambre lang ko ng sumbray nga gamit. Kaya mo ba sa mga residente sa lugar, man sila magsaway, ito yun, may naka-assign. Pero mo gina pa mangkot naton, Dre, subong sa kapulisan, ilabi na sa Station 7 na pala ba makita sang aton nga pamangkot. Kung dala may harap pag ginabilin nga membro, ining Aki Quadra Group. Kay kung may nakabalok so ba nga mabilin nga gamit sa sulod, kaging kwaya. Kasi sino may idea, sina nga may bilin pa ito nga gamit. Amo na taning konsunod nga pamangkot mo, aside sa tong apat nga nagkalatumba, sinong successor abi ni Quadra, do amo na abi. Yes, amo na ginatinguan tama ng Sombray, dito sa Station 7, yalik tayo wala pa sila mapagawa ang statement na amot sina. Kay sinila na nga hapon, samtang kita ito nag-atinere sa area, nagwa ang information nga mo sina ang Sombray. Hindi rin mga update pagid nga may iban nga gamit, igit ang haboy sa likod sa mga puloyan. So, ginatinguan pa no? Pero wala pa response gid sa may station number 7. Amo na ang Sombray, no? Pinaka-latest dre nga update sa pagpadulong kayo na sa mga kapulisan sa area sa Villa Homes. Karoon na, kami ang gawin pa rin nga bypass operations sa area sa Barangay Bata. Medyo may mga commotion pa rin, no? Kahit yung pamilya medyo aggressive. Wala, kwanto ko rin detalye sinidya. Damo, may bus, subong, no? May Bata, may Barangay 2 pa, ano to? Oo, may handumanan pagid. Handumanan, pero diba? May Barangay Banago pagid sa hapon ng Sunday. Apat ba? Sige. Apat gaya nga, gaw man sila, no? Ano pinaka ng update? Report ikan sa patrol ng taglibat sa mga production dyan dias. Kaya nagasaling sa patanama ka-aksyon sa ring kamangibahin sa Pinas na baton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa mga production radyo. Ang balita ng aksyon dyan, dulong sa aton sang D3 Biodugang proteksyon sa kaugalingan. Okay, so amo na ang mga items nga nagkalakitan dito kaina. No? May tricycle gali nga nakauna na to pang kuha sa mga items. Pero ina allegations sang mga homeowners sa nasambit nga lugar sa may Villa Homes mga kaksyon. Ang pamangkot diri naton sa kapulisan sino ang nagasunod kag mangin bag-o nga leader sining nasabit nga grupo. I hope nga why na, no? I hope nga wala na para mauntat naman ang ila sining paghimo sang pagpanaka-saka kag panulod-sulod sa mga puloyan Experience na so na nakaagi ko istar sa Silin Homes, no? Atubang sang inistaran ko mga last 3 sang kaagahon nagtribukahos labla. Hindi nagwa man kami kay para maglantaw. Gali kayang iya sining nga bintana bukas na. Ang pirtahan bukas na, wala na ang mga unod. Pero may nagahigda man lang sa may sala nila. Ambal sa nagahigda siya, nakabugtaw ko.
ginapamudyot nilang amon cellphone, way na ko nagihok ang isa may bit-bit nga screwdriver. Action firing line. Siya imbes nga mag-react ko, wala na lang, no? Waay na lang kay basi ihandos niya ko. Ti amo ning ilang nga mga ginahimo ho. Ginabuksan nila ang blade bla sang mga bintana na. Tapos pagbukas ang blade nila labuton na nila ang doorknob nga malabot lang nila kag hinahinayon gidya kakwan kaabri. Ang doorknob da sang imo sining balay. Kag pagbukas, hindi na sila ya kay isa, duha, tatlo, mga apat ni ka persona. May lookout, may taga-drive sang ila sining getaway vehicle dira, may tagsulod, may tagpudyot, kag preparado gini sila ya. May mga armas luthang gini sila ya. Action firing line. Nga kon rumiak ka, nga makitaan mo sila nga nagapamudyot, mapatay kagid sa ila. Action firing line. Kinanglan mo ni sila pag-react mo sa ilaya, nakakak man balang 45 mo, kag pag-react mo, tirohon mo man lang riksa. Panirohon mo man sila rikta dayon. Daw mo na bla, di mo to natabo din sa may Silin Homes, oh. Gawawaw ang daw magnobya pa ato, no? Or mag-live-in ato, gawawaw eh. Ubos pating brief nga nagakabit, lalas mo. Action firing line. Pero sang naliligad pa to nga mga dinag-on, ano? Siguro di ko magsala mga 2009, 2008. Pero the same scenario, no? Amo-amo nga sitwasyon na. So hindi lang ni amo ni nga grupo ning quadra group nga ini, nga gang nga ini, basi maiban pagidra nga dapat naton bulubantayan mga kaaksyon. Action firing line. Kadelikado, no? So iban dira nga na biktima mga last year sang kangay-angay nga mga sitwasyon sang pagpanulod-sulod sang puloy-an, pwede nga mo makapadulong dito sa police station number 7 or police station number 4. Those 7 or 4. Doon mo ning duha ka mga police stations nga isa subong sa ila sining investigation mga kaaksyon. Action firing line. O amo na mga kaaksyon, no? Ang ang sitwasyon, no? Hambal ni Maverick Saint Diriambal niya. Amo na balatani ang tanawon sang PNP kay kalayo gid sang Station 7 kon magresponde sa area sang Villa Homes. Dapat accessible tani kon may respondihan labot lapit isa ka oras kon maglibot pa ang Station 7. Amo na ang Bacolod subong kun ang tawon ginaton daw kinahanglan nga magdugang additional duha ka police stations. Action firing line. Oo, amo niyo tsakto niyo. Kay may mga lugar na kita nga medyo ulo adjust na gid man, kalapad na gid sa Bacolod. Nga dapat dungagan sang police station. O, dungagan police station bisan duha na lang, no, ka mga lugar. Ti pareho ni sa mga Vista Alegre. Kinahanglan nila ni sang isa ka o kon substation na lang nga may police man didto bla. Action firing line. Ining mga Banago, imagine mo na ang Banago under sa police station number 3. Ang ilang police station number 3, ari diya sa may Mandalagan lang ho, sa may old nga barangay hall. Ang Banago at tutuyaw sa pagkalayo. Kung magresponde, dugay eh. Hindi taman mabasol ang police. Kiti layo gani. Ang lala pagid sa police station number 3, kaya nga lagyan dra, masulod ka na sa damo balay, one way lang na da. Parkingan pa sa mga tricycle dra, daw hindi kagwa ang slakyan. Action firing line. Wala ang Bacolod sang donation or ano nga sitwasyon. Ako saludo pa ko do kay Monico Puentevilla, former mayor mo. Station 2 subong nga gwapo-gwapo da. Iyan na padihot sang anay alkalde, no? Sang syudad. Tani madungangan man, no? Labi nag Station 3 daw ngitaan sang maayo man nga lugar. Nga ina balang ang police naton maka in and out anytime. Nga wala sang mga sablag. Action firing line. Bisa na nga mon nga patrol car magsulod ha. Oo, nagasulod si Action dyan sa gay na pa, no? Ang amon nga patrol car nga nagasulod dira sa police station number 3. Kung hindi ka maayad-ayad mag-drive Action Helms, mahulog ang rueda mo sa kanal. Action firing line. Kung kaysa sugatao ka pa ka-tricycle, so pagkahirap ng buhay dyan. So dugay na. Pero duway gid maaktuhan, no? Duway gid maaktuhan masyado. Anyway, sige. Kabay pang ining mga nagalatabo subong sa Bacolod mangindalan ini para madali diskusyonan man dira sa konseho o pod ang kapulisan
Pero dapat himuon ta diri sa pagdugang sa mga substations, sa mga kapulisan, so that nga makaresponde madali-dali mga kaaksyon kung may kaangay sini nga mga hitabo nga panulod-sulod sa puluyan. Action firing line. Kabalo ko hindi basta-basta nga makahimo sang substation kag makahimo sa bago nga police station. Pero kung gamiton ta ang kwarta sang gobyerno, pundo sang gobyerno for our safety, why not? Hapos lang na. A matter of discussion lang na. A matter of deliberation kag a matter of proposal. Kag suporta lang ang ginatawag sina. Tapos ang istorya. Ina kung may luyag ka. Action firing line. Last 8:21. Pagbalik naton karon dugay, check naton ang balita with Action Dale Salazar. Papoy-poyan ko sa Action Marlon kay karon ma-Action Night Patrol pa ni siya mo. Action firing line. Papoy-poyan ko anay o kon pagbalik karon dugay, check ko kay mayo maning proposal ni ni Attorney Councilor Dindo Ramos nga dapat ang bago nga bitaw head dira pribado kag empleyado sang syudad. Action firing line. Kag iban pa nga mga balita, pero ginaendorso naton sa inyo maka-aksyon ang MyTC. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig Ang alohamiento sa Barangay Antipolo, Pontevedra. Salamat, gid. Si Josephine Igin, salamat. Barangay Sikatuna. Virgil Pinda sang Silin Homes, salamat gid sa pagmonitor. God bless. Si Jovelyn Antuque sang Magsungay. Merly Gonzaga, Barrio Garay sa DSB. Elvira Hilogo sang Granada, Charito Heights. Melchorita Ferrer, Nanio Lench Araman, Mila Paternal, Joel Avancenia, Jojo Villa Esther, salamat gid, no? Okay, sige. Balikan ko karon iban, paki-share lang, last 8:22. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Action Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Action Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager
sa Manila Broadcasting Company. May araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang nawiyagan sa manager, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilog dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Angayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the students of Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung dinay na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamo po dito at that time. Simpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo dito. So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin
this should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami, dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Action Radio Bacol. 684 Wala ko sa respeto karon sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Tutugo, sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant kakatabo subong ang panahon. Jack balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iya karakter. Kag ina siya magsinika nga Jack balaan virador, aral sila sa palibot nato. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Action Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko at pwede preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na duro gamwa. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Action Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Action Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Action Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Action Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Action Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Kilala ang DYEZ Action Radio Bacolod.
bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sa Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Brian Warden, Aksyon Firing Line. Sige, manamyaw kita anay makadali antes pa naman sa aton na report with Action Dale Salazar. Good evening, Sumbray. Diri sa La Carlota, hindi ka naka-change oil sa kung wala vaccine. Hasta ginikanan, hindi ka kwa module kung wala vaccine. Bauti, kwan gina. Amo na sumong gina pahimo gid sang tanan. Evening, Sumbray, monitor lang kami di Cambaros, Jutay, Tamyaw, kulang tanan nga taga Cambaros sa Zairenia. Salamat, gid. Sige. And good evening, Sumbray. Monitor kami diri sa Purok 1, Barangay Naga, sila Carlota City. Mercy kag Boy Salmorin, Dolor Catinoy, Esther kag Carlos de los Santos. Sige. Action Bray, amo man na di sa airport subdivision kag tangob kay ang police station at tutuyas na yon sa Mahanukoy. Sang una, ari di sila sa Bulangan, lapit lang tani. Kung may matabo sa area na hindi amo ahay, wala nadakpan, blatter report na lang nan. Isa pa gina, pasensya, gid Action Bray, kung pila ko is-send nga monitor kami pirmi sa programa mo, Action Hotline, Action Firing Line. No problem, why gid problema. Sige. Okay, last 7, kung last 8:37 na. Action Firing Line. Check natin Action Dale Salazar. Isa lang ako Action Dale, partila ni sa suhestyon bla na ni Ramos. Action Radio City Hall Report. Action Dale, may gabi dra sa imo. Action Bray, agin pahayag ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos ang chair sa Committee on Transportation nga lesson learned sa bahin sa Bacolod City para si Action Bray. Iningi nga natabo Action Bray nga pagka-relieve kay Police Major Roel Culanag bilang bitaw head hagin reassign dito sa may Iloilo City Police Station. Actually, sa news gidapang Action Bray na hibaluan ni Attorney Ramos ining insidente or ining pagka-relieve ni Culanag Action Bray bilang bitaw head. According siya ang dapat hindi kanya mabakante ang posisyon sang bitaw ang pamuno ilabi na concern kanya ang traffic diri sa may syudad sang Bacolod Action Brian. Rason nga di suggestion diri even before pa ni Councilor Dindo Ramos nga dapat empleyado sang syudad nga regular employee Action Brian ang mangin pamuno sang bitaw para at least in kaso gidman nga ang kapulisan kay kin-example Action Brian kung police officer ang butang mo sa bitaw may tendency nga may mga reassignment, mabakante ang posisyon, lain naman lang mabulos, no? Pag according diri kay Councilor Ramos, dong nagpakigangot pa siya kay Mayor Bing Lunardia kung ano ang detalye bala sa pagka-relieve ni Sir Culanag. Pero doon na production ray makasabat, no? Sa iya si Mayor Bing since ang local government unit or ang chief executive, amo na siya ang may production bribe nga mag-appoint or mag-designate at ang bitaw head. Samtang traffic management unit naman, jurisdiction ina Bacolod City Police Office Action Brian. Pamuto ang ambal ni Councilor Ramos ngati suggestion niya, hoping next time basta maka-appoint dira sang empleyado sang syudad para at least wala bala sa mga reassignment kag hindi maapektuhan Action Brian in kaso gid man ngati kung may mga change man sang administration. Aring tingog ni Bacolod City Councilor Dindo Ramos. Ang akong dali nga sa ako niya sa dyan, ang dapat tabi mo tayo natin hindi ang police officer o police officer is that an employee of the city of Bacolod. So kung sa acting head na sila, muna ni isa na ni kabagay nga natabo sa aton, siya ang acting head na ton, but police siya, wala ka control kung i-transfer siya, kung i-relieve mo sa isang PNP office, wala makontrol ang LGU, kasi ang LGU,
ng monitoring, ng supervision man ng iya sa mga pulis. Pero ang mga transfer and everything, ay ara niya sa TNT, no? Ng leadership. While yakon pa ng LGU, that's why siguro this is a lesson for the LGU that in the future we have to appoint somebody who is an employee of the city of Bacolod, not a police officer. Amo na yung dilemma ta. Wala tayo control sa ila. Action Brian na batian no ang pagpathag kag suggestion di Bacolod Councilor Ramos nga tiyan mo na bala ang Chief Executive ya wala sang kontrol Action Brian sa gidmana nga ang police drabing nagapanguna sa bitaw tapos sinali lang no kung may mga reassignment di mabakante gid ang posisyon Action Brian. Ginihimplo ko to gina Action Dale gini sa panahon niya na Mayor Monico Pontevilla nga pungko dira si nagtaliwan Action Dale no si Sir Butch Ebriod Action Dale no. Yes, Action Brian. Amo to siya. So amo tong maayo no kay ti pribado. Kag at least bala tayo yon kay according kay Councilor Ramos may mga traffic enforcers nga nagapamangkot kung sino bala dapat nila sundon. Ano ang ila sining obrahon Action Brian since even mga traffic enforcers daw wala man na inform regarding sang sining development Action Brian. Maybe guro magkuha lang sila ya police guro nga butang nato nabi for inabalang trabaho nga pinulis kasi siyempre traffic enforcer sila may pinulis gina nga trabaho Action Dale mo mga gusto mag-training grabe muni mo na. Pero kung pinuno, gidya ti dapat pribado. Husto giniya sa Attorney Ramos, gid husto gid. Yes, Action Brian. Kaya niya sinisuggestion pag ito before, nga ati ang pamuno sang bitaw kag temyo, isahon lang. Para at least synchronize bala ang ila sining mga policy direction Action Brian. Since ang bitaw, temyo, hindi man maglayo Action Brian. Correct. Ang mga ginapatuman sining mga rules and regulations sa mga dalanon. So karon MT pa ni Action Dale? Pag-intindi ko Action Brian sa initial information para subject mo ang TM yung head daw mo na ano yung temporarily nag-take over sang bitaw Action Brian. Kay last time nakamuno to si Councilor Dindo Ramos nga may man sang police sa gihapon ang assigned ni sang BCPO Action Brian nga nagapangalaga sa Traffic Management Unit. So police gali gyapon Yes, Action Brian. Balita gikan sa Bacolod City wala ka action yo. Action dahil sa Lazar mga ka-action sa rin kaman nga bahin pang Pinas labutan ka sa ang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Si Sir Kulanag kadamo sang iya sini nga mga hinimuan during his time nga nagpungko pa siya no. Do kadali man lang gani sang panahon. Pero kadamo sa nahimo niya diri nga naliwat gid ang sitwasyon sang Bacolod kon traffic mga hambalan. Action Firing Line. Pareho dira sa Libertad may mga one-way na nga before hindi mayus ang dalan na use niya because of circulanag ano. Diri sa may area sang circumferential road bla sa may Burgos may ginbutang man siya nga mas nakabulig nga na listen makaksyon ang traffic problem. Action Firing Line. Kag damo pa no. So salamat sa suggestion ni Attorney Dindo Ramos Councilor nga dapat magbutang sang pribado or empleyado sang syudad nga ti long term nga magapungko bilang bitaw head makaksyon kung sino man ang alkalde no alkalde kung mayara kay butang da nga regular employee mismo nga magpamuno sa bitaw ti okay gid. Action Firing Line. Kahit isang ngalan pala nga Bacolod Traffic Authority Office dapat ibutang tada empleyado sang syudad. Kaya para hindi sa gikakakasti, para ito kay Sir Kulanag, may naumpisahan na siya, pila lang ka bulan, ging kakas naman, kaya may ara sila yung kaugalingon, yung kwerpo, may bosto sila nga lain among pulis. Action Firing Line. Las 8:44 na, may gabi lang kay Novi Magapan, no? Nagamonitor sa Pandanon, si Roby de la Luna, araman sa barangay 30, nagamonitor si Lovic, kag si Roby. Salamat, gina, no? Si Marilol Yanes, may gabi Bray, after Bagyo, wala kami kuryente, puro kawayan, barangay Pandanon, gumaman ng radyo, belated Happy New Year sa tanan nga staff sa Action Radio. Missed you all, ano? Ay, gali ka. Si Nonoy Paglumutan, ang utod ni former Councilor Alex Paglumutan, nagpabalo man di sa ato, no? Nga ang barangay Handumanan, halin pa kaina, may porsyon dira, nga wala sang supply sang Sineco, kuryente. Base nagamonitor ang Sineco, please, kesa subong nagaligom, dulom patugyapon sa Handumanan. Action Firing Line. Maing gabi lang sa iban nga naga-monitor, dilit
Diloterio Acosta Garis ang sa Fairview, Quezon City. Salamat gid sa pagmonitor, no? Sa Lamesa Dam. Wow. Si Jinky de Lagdon, naga-monitor man. Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Lily King, Raymar Swato Imperial, Alma Uligon, Milili Uligo, Alex R. Montesa, and the rest. Kadamo sa nagapinanawag sa Connection Nelms, naga-chat, parti sa bata, bla nga balita ko to. Kantong ginbilin, bla. Gusto nila i-adapt. Action firing line. Siling ko, ma'am, sir, pati si Councilor, si Councilor na nawag, hindi to di galing sa Bacolod, sa Sikihor ato. Action firing line. Sa Bocanugon ba? Galing kay Tilayo, galing. Gusto nila nga i-adapt mga kaksyon. Sige. Pagbalik naton, dungagan ta aton balita ka may oras pa sa aton sini nga pagpangalagad, pero gina-endorso naton sa inyo mga kaksyon ang Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension Coffee Mixa. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdum nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sa ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, malasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2 Bombo Radio 38.70%. Number 3 RMN Bacolod 14.50%. Action Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't just throw away questions and statements. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Action Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo. Sa mga Sa sulod sang limag Aryo si Manong Roberto Castillo naga-monitor subong sa health center dira sa DSB. Salamat gid sa pagmonitor. Kay Manong Roberto Castillo kag sa imo sa company dira, salamat sa pagmonitor. Kumustang daog sa STL? Do kadamo gito kay nasangin ladlad mo ha. Novi Magapan dira man sa Pandanon DSB naga-monitor man. Thank you gid. Kag thank you man kay Mark Alcala sa information nga ginpadala diri sa aton sa Action Radio, no? Thank you gid sa inyo. Okay, ang iban pa diri nga mga mensahe amat-amaton. Action Bri,
palihog lang sa IPM kay amon diri basura sa may barangay, ano nga barangay na utod, wala ka barangay, wala gyapon nakuha. Sige, basi gurong IPM subong nagakwan pa, nagapamag-o pa sa 2022. Action firing line. Kaya nga ang basura do kaninit gid sa ila sini nga kuhaay, no? Subong adlaw maka-aksyon ang Bacolod may ara sang panibag-o nga kaso ni COVID-19 nga ara gid lamang sa 28, no? Mayo kay 28 lang. Ang probinsya sang Negros Occidental may 55, no? Ang Iloilo 130, 40 man ka damo. Ang Guimara subong may 12 na. 40 gid nga pagsaka sining cases mga ka-aksyon, ano? Sige, last no why be. Action firing line. Why na kita sa higo pang oras sa aton nga pagpangalagad inis Action Brian Mordan mga ka-aksyon nagapasalamat gid kay standby karon sa Action Night Patrol with Action Marlon Hinovia. Magiribati kita buwas sa mga pon nga estasyon kag oras mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,